Sa Good Vibes, Masskara Festival celebration sa Oktubre ang ginapreparahan na sang syudad. Anay Festival Director ginakalipay nga liwat makaupod sa selebrasyon. Mas maayo nga Masskara celebration ang ginpasalig ni Mayor Albi Benitez karon nga 2023. Gani karon pa lang ginasugura na sunod sa iya ang mga pagpanghanda para sa tuigan nga okasyon. Ginsiling sang alkalde nga magahaylo sila sang expertise sa mga may experience na sa paghandle sang Masskara Festival. Kasubong na lamang ni Ellie Francis Tahanlangit nga naging Anay Festival Director sang tuigan nga selebrasyon. Ginakalipay naman ni Tahanlangit nga liwat nga mangin kabahin siya sang Masskara Festival sa idalom sang Benitez administration. Siya naging Anay Festival Director humalin sang 2004, tubtub 2012, kag 2016, tubtub 2019. I am very optimistic. We are going to bring the Masskara to heights it has never been to in the past. I have always believed, ever since I started in 2004, that the Masskara Festival is bigger than all of us. It cannot be held back by politics, nor can it be held back by personal interests.